Isa na naman kamaayong adlaw sa tanan, hindi mag-start ang aton adlaw kung hindi kita makaluto sang aton nga sudanon kay wala kita kalanon kung hindi kita maggiho kag hindi magluto. So kinahanglan gid naton magkadto sa merkado kag magbakal kita sang aton nga adlaw-adlaw nga sudanon kay para may sudan kita sa aton nga pamahaw, sa aton nga panyaga kag sa aton karon nga panyapon. So naglakad kita sa merkado no, nangita kita kung ano naman aton sudanon, nagbakal kita sang aton nga ipanakot kay miara nakita nga bilog diri nga manok nga ginbakal nga inasal ni siya. So ato na lamang inilutuon siya nga do medyo siya nga ginadobo naton, ginbaklan ko ini sang tawsyo kag ang saging na bala nga ginabutang na sa adobo kag amo lang na siya ang panakot nga akon nga ibutang karon kag so kinanglan niya naton siya gagmay-gagmayon or hindi lang siya gagmay kayo or ginkat lang siya naton sa palaba nung aton nga manok nga bilog kagaina nga ginbakal naton. So aton ni siya nga adobohon. Nakaredy na ang aton nga kalaha na limpyuhan tanan, ang aton lulutuan nakaredy naman, ang aton nga ahos, ang aton nga bombay na ugasan tana, aton na ini nagulot-gulot tanan ang aton nga ahos kag ang aton nga mantika no, gi-prepare ta naman kag ari na ginlunod na sa aton nga kalaha. Kag ang aton nga kalaha no, init na siya kaayo kag pwede na kita maka-start sang aton nga paggisa. So ilunod na naton ang aton nga ahos, ang aton nga bombay kag ang aton nga manok nga ginsipad-sipad or atong ginpanggunting-gunting, amo ni siya ang aton nga gisahon sa aton nga ahos kag sa aton nga bombay. So aton lamang ini siya nga igisa kag aton nga lugayon samtang gina panalupsop yan na dira ang aton nga ahos kag ang aton nga bombay kag ginagisa gini siya naton sa aton nga mantika. So ara ginalugay-lugay naton no sa aton nga kalaha kag once mag golden brown ang aton nga ahos kag ang aton nga bombay, pwede na naton malunod ang aton nga manok kag amo naman na siya ang aton nga gisahon hasta nga makuha naton ang consistency nga gusto naton nga makuha sa aton nga manok nga masatisfied bala kita sa aton nga pagluto nga makita naton nga nagisagid siya naton todo sa aton nga ahos kag sa aton nga bombay. So ang masunod sini nga aton nga ibutang-butangan tani sa sang tubig kay mabutang pa kita sang aton nga tawsyo nga amo ni siya ang aton nga pahumukon kay ang beans sini hindi pa ni siya humukid kinahanglan ni naton nga lutuon gin ini siya sa tubig. Need gid ni siya naton nga pahumukon ng aton nga tawsyo para pagkaon tabla karon hindi bala medyo tiga ang aton nga pag-usang-usang sini. So kinahanglan ni siya naton nga pabukalan ng aton nga manok. Itansya lamang naton ang kadamuon sang aton nga tubig hasta ang aton nga tawsyo maghumok ni siya kay kalaway man ang aton nga manok damuon magay katubig kaayo kay malata na siya kay ang aton nga manok luto na siya nga daan isa na sa kabilog nga lechon manok nga aton lamang gin adobo. So do pareha lamang inabala nga nagakalukalo kita sang aton nga kanon, kinahanglan naton lugayon para hindi mabatok ang aton nga manok dira sa aton nga kalaha. Kag kung makabutang na kita sang tubig okay na siya, hindi na naton paglugayon, hulaton na lang naton nga magbukal kay may tubig naman siya nga hindi siya balamala. So may mga perception kita sa aton nga pagluto no, layo pa lang ina ginapaminsar na naton kung ano ang ma-result sina sang aton nga ginaluto. So kinahanglan naton mag-careful nga kinahanglan ang aton nga ginaluto hindi siya bala maglata, hindi magbasa, intsaktuhan nga pagluto kag ma-perfect naton ang aton nga luyag nga malabot sa aton nga ginaluto. So grabe gid nga lugay-lugay naton no kay gusto gid naton nga ang aton nga manok bala magpalanupsop ginadira niya ang sabor bala nga aton nga luyag makuha sa aton nga paggisa sang aton nga manok nga wala naton ginadalian ang aton nga pagluto ginaluto gid naton siya mayo. So kag nakabutang na kita sang aton nga tubig no, ang akon nga tubig ginatansya ko lamang ina kung intsaktuhan na siya sa aton nga tawsyo nga makapahumok. Amo naman na pagbutang ko sang another naman nga tubig kung matistingan ko ang aton nga tawsyo kung tig-a pa maad naman ako sang a certain isa ka baso nga tubig. Kinanglan gid nga ang aton nga tawsyo mahumok din na siya kay boy kalaw ay mga nagarin na gumo tatoya sige kaon sang aton nga tawsyo. So ginbutangan na naton sang aton nga
nga patis, kag ginbutang nato na ang daw dahon na balas ang saging nga ginapanakot sa mga adobo. Nagbakal ako sina sang 4 ka putos kay amo ni siya akong gibutang kag a certain amount lang sang brown sugar. Makapadugang pagid ni sang namit ang iya sabor kay gibutangan naton sang aton nga swakto nga Sprite lamang, inaamo lang na siya nga amount sang ato nga Sprite nga ibutang. So okay na ina siya kay insakto na siya sa timpla nga aton nga luyag nga maabot or makuha naton nga timpla. So kinahanglan na naton nga may ara kita pampalasa, may ara kita pampanamit sa aton nga ginaluto. So ang Sprite ang isa ka way nga ibutang ko baw sa aton nga adobo. Gibutangan ko sang aton nga magic sarap, gibutangan ta naman to patis kag wala na ko nag-add pa sang nor kay basi medyo maparat na siya kay may ara nakita tawsyo kay ang aton nga tawsyo kag ang iya nga sabaw ginbutang nato naton. So kinanglan na naton butangan sang balance bala, butangan naton sang aslom, butangan naton sang aton nga tamis, butangan naton sang aton patis no nga medyo hindi siya magparat kay ang aton gipambutang bala ang tawsyo isa na siya nga ang iya sabaw sina parat na siya kaayo. So kinanglan naton nga maglesen sang isang aton nga sabor nga makuha naton ang insaktuhan lamang siya nga sabor nga hindi siya blaparat ang aton nga ginaluto. So amo lang na siya kadamo nga langgaw ang aton nga ibutang sa aton nga adobo no, hindi lang naton tapataman gid sang langgaw nga ibutang kay aslom na siya karon. Sa adlaw-adlaw naton nga pagluto no, may ara kita na obserbaran, may ara kita na tun-an, may ara kita perfect naton ang aton nga mga niluto, may ara man mga butang nga makatag sa aton sang idea para sa sunod naton nga pagluto, may idugang kita, may ara kita i-improve sa aton nga ginaluto, may ara kita mga panakot nga kulang pa sa aton nga ginbutang, may ara kita nga gusto naton nga makuha ina bala nga luyag naton nga sa aton niluto, gusto naton ina siya mangin creamy, mangin cheesy or manamit nga sabor kay nga kita man ang nagakaon sang aton nga ginaluto. So kinanglan naton nga namiton ang aton man nga gina-prepare nga mga pagkaon para hindi masang ang aton ginagastos sa aton nga pagkaon nga inablang pagtilaw naton nga hindi man kita manamian kag ang upod naton sa aton mga panimalay hindi sila bala namian sa aton ginaluto. So ang aton bala nga effort kag ang aton nga pagpaninguha hindi iya bala nga sila nga worth it kaayo kung hindi naton mahatagan sila sang maayo nga panabor nga luyag nila makuha. So ari na naluto na ang aton nga adobo, ginakuha na naton sa aton nga kalaha kag ibutang na naton sa aton nga suludlan kag i-prepare ta na ni sa aton nga panyagawon karon. Kag amo na ni ang aton nga sudanon, ginabutang ta ini sa aton nga suludlan kay para magkaon kita karon, hapos na lang nga magkuha kita sang aton nga sudan. So kinanglan pagigali nato no nga mag-prepare kita sang aton nga tinigang kay wala pa kita katigang. Nagkuha na ako dito sang aton nga lulutuan, gilimpyuhan ko na makilis na ko dugay-dugay kay gibutang ako na tubugas. Hindi pa kita ka umpisa gali kaon kay nalipatan ko nga ang akon gali nga nilutuan sang aton nga pagtigang, wala pa gali ako nakatigang. So kinahanglan ginaton nga magtigang para may pares kita sa aton nga sudan. So kinahanglan nga i-prepare ta na naman ni ang aton nga pagtigang. So ari na siya no, matigang kita anay kay para pag kaluto sini karon makaon na lang kita sang aton nga panyagahon kag maluto na ining atong kanon. So karon ta na kag ma-start na kita sang aton nga pagkaon kag meat nga panyapon, aton panyaga kag aton nga pamahaw. So amo na ni siya ng aton nga adobo no, and thank you again for watching. Kagabay pa sa sunod nga mga videos ko, mag-watch ka muliwat kag always gid ka mo ara sa akon nga videos no. Kag thank you so much for this opportunity kag ari ng aton nga adobo and bye-bye.